Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Karon lang adlaw, Martes kita, no? Diri kita sa Pebrero 18 tuig 2020 pagpangalagad. Aksyon Hotline! How do you do? Kumusta ka mo mga suki namon na matagpalamati sa kanginan liwat kita nga nagabi-abi sa inyo sa pag opdanay o kon pag inupod naton tumtubtak na alas 9:15 karon iya nga aga. Aksyon Hotline! Ginaupdan kita sa technical side ni Aksyon Del Mar Madera, backup sa Aksyon El Rido Tilios kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Tayhopon checking in diri sa Aksyon Hotline sa Martes nga presentation. And of course, gabi-abi kita sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via on-air kag online. Aksyon Hotline! Sa tanan dira nga nagamonitor paagi sa Facebook kag YouTube. Good morning sa inyo kag amuman sa website sa Aksyon Radio Bacolod. Pero sa mga nga monitor sa on-air, mayong aga sa inyo pwede ka mo magpartisipar. Pwede ka mo magpadala sa inyong mga mensahe pagi sa aton sining text hotline 0938-225-5017 para ina sa mga wala sang internet connection kag wala man sang Facebook account. Aksyon Hotline! Pero kung may Facebook account ka, may internet connection, sa YouTube kag Facebook available dira ang chatroom nga pwede padalaan sang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline! Feel free sa pagpadala kay aton gininahatagan pagtamod karon nga aga. Nanong madalag ko nga matalakayan ta sa Martes naton nga presentation. Aksyon Hotline
2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, DILG liwat nga nagpapanaog sa mando angot sa road clearing operation. Hotline. Headline number 2, pagtap na kag pagsulbar sang kaso nga pinatyanay sa Bacolod, ginmando sang alkalde ho. Hotline. Good Manners and Right Conduct or GMRC, aprobado na sa third and final reading sa Senado. Hotline. Samtang, ari, dako naman ni, ng challenge sa PNP kung paano nila inexplikar sa publiko. Matapos nga mismo, isa sa mga opisyal nga gindalahig bala na sa narco-list nga si Lieutenant Colonel Jovi Espinido nagambal siningang problema sa aton sa mismo sa PNP, failure siningang aton mga intel reports. Hotline. Diyos, tapos hindi na nung karon ang implikasyon kay ang aton kapulisan ka paninguha ng image magnami. That is why may mga ginapatigayon nga cleansing within sa ila siningahanay. Tinano niya karon, gindalahi ang ngalan ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa listahan sa narco-list. And kibot kita, grabe nga siyang poster o kon siyang ginagamit sa presidente. In terms sa kampanya against illegal drugs, sino mag-una-una, abe? Nga ngalan ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido, malakip sinidri sa narco-list. Hotline. Ang ending, tiyang istorya diri, no, way managambal officially sa interview, pero sa text, nga ginpadala ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa katapos sa media dito sa National, nagambal sa siya, problema diri sa PNP, sa amon hanay, kay failure ang mga intel reports. Hotline. Botang balon, basi kung hindi lang ni kay Espinido, basing iba naging dalahig ng mga pulis nga opisyal nga ara sa narco-list, why manggin validate sang husto? Hotline. Basing iban diri nga mga pulis nga active or inactive sa ila sining pagpangalagad o sa serbisyo, basing iban diri pamatay nga sa galing akusasyon batok sa ila. Hotline. Padalman na nagkaroon dugay diri sa aton sining pagpangalagad mga aksyon sa gihapon sa Martes nga presentation sang inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Hotline. Subo-subo man nga balita ito nagluntad no sa Salvador Benedicto nga kahapon ginispondihan sa nga patrol kag na interview gid mismo ang bana nga responsable nga labo no nagatok-katok sa labo sa iya sini nga tiayon kay tibangod sa pangimo no ting kakita sila nga asawa ya pinataya. Hotline. Ang hambal sa mga pamilya sa biktima hindi matuod ang aligasyon. Ang ginahaboy nga mga pasibangod sa biktima sa iya sining nga bana, no, hindi ko na matuod ulunsay kabutigan. Tigaling tapos na nakumita ng krimen, no? Dapat sa mga katulad bala sini nga sitwasyon ang aton ni suggestion, ang aton man mismo mga pamilya or himata, kung nakita naton nga may pila ka daw problema sa isa ka mag-asawa, kita mismo nga pamilya, dapat pala pangusisa man ta pag may time. No? Kung ano gid ang problema sa mag-asawa, hindi man directly ma-intra kita iya. No? Kundi mangusisa kita, nanugid ang madalom. Ang ginalinan sang masami nga pag-away, hindi pag-insindihanay, kay base ma-resolve palang blaho. Hotline. Kay katulad sini, nga tinatapos o nagkumita ng krimen, why na niya chance, ano panabi? No? Kay nakumiter na ang isa ka krimen, kag hindi lang lahog-lahog, makasiligni nga krimen, makon mo arang kabataan mo, nagasaksi pa kung paano gin kumiter sang bana ang krimen, batok sa iya sining asawa. Hotline. Sus, septic ka budlay siya no? Anyway, nagakondol kita sa pamilya, hopefully nga hindi na ini masulit pa. No? Tingnan mo na nga, ang pangimon kung kaisa, budlay ini mo. Ang pagpangimon, palo pariho ni sila sing impito, blang gulpiada lang, pero ang pangimon gani kung kaisa ya, depende ina sa tao sa paghandol. Namo na nga pang sisa ginanay, antes
maghimo sang isa ka desisyon. Aksyon Hotline. Kay kabudlay kung ning kaso nga makakomiter ka na sa krimen, kaya mo ka palang iya, makaprikatar, nga hindi kali matuod, di mabalik mo pa ng kabuhi karon, no? Sang imo asawa o kung pamilyada nga napatay mo. Aksyon Hotline. Alas 8:15 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, diri kita anay ho kay unahon ko lang ni ang update parte sa bagong ginpapanaog nga mandato sang Department of Interior and Local Government. Although ini existing gihapon kag continuing program of Duterte administration ang ginatawag nga road clearing operation. But lately, may mga statement na ginbuyan ng aton sining DILG Secretary nga gusto na itong laruhon ini. No? Kay may mandate naman kag do may ara ginbutang timetable sina. Nano ang kabugusan gid nga nabaton kung may ara na ginman sang nabaton nga directives ang aton local DILG officials coming from national office and DILG. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, the ato na pagpangalagad is no less than the workaholic regional director sang DILG. We have Director Ariel Iglesia. Director, good morning. How are you? Yes, good morning. Good morning. Maraming salamat for the time, Director. Tumawag kami sa inyo kasi may panibagong, nakita kaming balita, ito pong panibagong order, mandato ng DILG Secretary na ipinalabas. Sir, nakatanggap na ho ba kayo ng full details at dito po sa panibagong mandate o ipinalabas ng DILG Secretary po? Yes, Art. Natanggap na namin ang banibagong instruction ni Secretary Opo. na magkakaroon ng another round of road clearings, public roads clearing. Okay. At ang ating mga LGUs ay binibigyan ng another 75 days to comply with the directive. Now, itong 75 days, kailan po ito magsisimula o magsisimula pa lang o kaya nagsimula na po ba ito? Actually, nagbase sa instruction ni Secretary, this is supposed to start 16. 16? Itong February 16. Oo. Anong linggo? Noong linggo. Opo. So, within 75 days, ano ang expectation po ng DILG sa lahat po ng mga LGUs po, Director? Ang ina-expect natin dito ay hindi lamang ang city, municipalities ang kasama natin sa pag-roads clearing, but kasama na talaga dito ang barangay. Binibigyan ng panibagong role ang mga barangay at even provinces para makakomply sa directive ng Pangulo at ng Secretary. So may mga specific role nang binigay sa barangay, kasama na yung pag-review ng mga ordinances na kung tinitingnan, dapat tingnan nila kung yung mga barangay ordinances ay consistent with the city or municipal ordinances, particularly on roads clearing, parking, and mga kahalintulad na bagay. Opo. So, ito po ay may kaakibat na penalty kung sakaling hindi po susundin ng mga barangay kapitan at saka ng mga LGUs po. Yes. At pag hindi sila sumunod o hindi sila nakakomply, ay i-issuehan sila ng show cause order. Pagpapaliwanagin kung bakit hindi. At after ng evaluation, ay baka ang kasunod niya, filing of cases. Okay. Just like what happened to the first round of the roads clearing na merong finailan na mga local government units and department. Apo. Sir, sa buong Region 6 po, meron ho bang isang LGU na masasabi nating 100% na naging compliance dito po sa order o sa road clearing operation? Fortunately, nung nakaraang roads clearing ay nakakomply lahat at wala isa mang nakakuha ng 100%. Sabihin ay non-complying LGU. At yun ay binabati natin, pinapasalamatan natin lahat ng LGUs at sila nag-comply. At meron tayong mga high compliance rating. Apa. Doon sa nakaraang, yung first round of roads clearing.
Aha. So, you are expecting also as a director of the DILG na dito sa pangalawang mandato po ay magkakaroon na ng 100% compliance at sana naman lahat sana all na mga LGU ay magkaroon po ng compliance dito sa road clearing na to. Yes, sana naman ngay magkaroon din ng improvements yung doon nung nakaraang roads clear, nakaraang round, at sana lahat ay tumaas. Ibig sabihin, lahat sila ay nakapaglinis, nakaalis ng mga obstructions sa ating mga public roads, at lahat nung natanggalan ng mga obstruction ay na-rehabilitate kung if there's a need to rehabilitate. Apa. Pero Director, ano mangyayari dito? Mayroon na namang mga evaluation team na maglilibot po sa lahat ng area of coverage ng DILG Region 6 to evaluate doon sa mga barangay po? Yes. At sa to ensure impartiality ay magkakaroon tayo ng cross-posting. Cross-posting na naman. Validation team, yes. Oo, ang magva-validate for a certain LGU will come from another LGU validation team. Opo, halimbawa, ang mga taga-Negros, yung pupunta dito at magkakandak ng evaluation, yung mga taga-Iloilo. Parang ganon. Yes, yes. Okay. Sample, halimbawa, ang dalawa lang naman ang highly urbanized city ng Western Visayas. Opo. So yung team coming from Bacolod will be the one to validate the public roads clearing in Iloilo City. Opo. And vice versa. Opo. So anyway, I know that you are very busy today. Marami po kayong trabaho dyan. Director, meron po kayong mensahe sa mga taga-Negros, mga taga-Bacolod, yung mga LGU nating nakikinig o nagmo-monitor ngayong umaga po. Yes, sir. Thank you very much for the opportunity at inaasahan natin ang mga lahat ng LGUs, including barangay at mga provincial governments na pag-comply sa panibagong directive ng Secretary pagkakaroon ng public roads clearing. At inaasahan natin ang kanilang full cooperation so that there will be improvement in the first round of public roads clearing. Yes, lalo na sa public na makatulong din dito, no? Malaki din yung papel ng community po. Yes, yes. Yun talaga ang dapat na-educate natin yung ating mga kababayan din. Sige. Director, maraming salamat. Mabuhay po kayo. God bless po. Welcome, Art. Welcome. Thank you po. Thank you. Aksyon Hotline. Director sang Department of Interior and Local Government, there is sa Region 6, Director Ariel Iglesia. Aksyon Hotline. Ti kontani ang actually mando gali ni sang February 16 pa supposedly nag-umpisa, no? Last Sunday nabato na nila ahead pa ang ininga mandate, and of course na nag-apresyum kita nga nakalabot na nistanan, no, nga mga LGU sa bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon Hotline. Kag bangod sa sining second round, ginatagan sila sang 75 days to comply sining road clearing operation. Now, dirito ma-checkar kon bala, after nga grabe itong campaign mo sang gobyerno, hindi lang kay ang syudad, ang banwa, kundi pating mga barangay, nag-implement kidman bilang compliance sa road clearing operation this time. May baluan ta ini kon bala may pila ka mga barangays nga gintugutan kag nagpawala after nga daw natapos naman ang first hura sa sining evaluation sa compliance ng road clearing operation. Di may baluan tani kay may patigayunon nga evaluation, may on-site validation and on-site inspection ang inspection team nga tukuron. Aksyon Hotline. Teka ba'y pa magsigi-sige na niya, no? Sa tutuod lang damo sa mga lugar, hindi lang diri sa Bacolod, kundi sa bilog ng pungsod Pilipinas. Nga sadto ang dalan ginaokupar sa mga vendors. Nga sadto ang mga dalan ginapatindugan sa mga illegal structure. Apang bangod sa road clearing operation,
nga mando mismo sa presidente na-utilize, na-usar sa publiko, naghawan at least maagyan na ang mga dalan nga sadto tuman kagutom. Aksyon Hotline. May mga lugar pagidman, no, hindi madula. Diri sa Bacolod for ehemplo, nga mabudlay bisan ang pagpenetrate sa masalakyan nga iya sa Bureau of Fire Protection, ang mga fire truck, ang mga ambulansya, nga hindi gyapon makasulod sini nga mga iskinita. Ti gusto sang aton panguluhan sa national kag dapat kooperasyon sa lokal ang gina-expect nga ini mahawanan, no? At the end of the day, tanan diri may benepisyo. While abot naghawan ng dalan, nagdasig pa ang pag-responder sa tion sang emergency o kon during calamity. Aksyon Hotline. Walang tawon taniya, pul ka na gid nga sahi isang barangay official kung hindi mo mapadayon, ma-continue ang mandate, no? ang order sa imo nga dapat i-maintain, sige-sigihon ang pagpanghawan sang dalanon. Aksyon Hotline. Ang hindi magsunod, may penalidad nga tubangon. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kalintangan
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
dayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Na online sa kay Dondi Austria. Kay Dondi Austria siling dapat may aksyon syudad tani sir. John Rolin Marfil, ang pakaisan naton sa Iloilo, thank you. Nonoy Tahones, haraman si Lilian Brillantes. Good morning. Julio Soles, siling permi kami ga-monitor diri sa La Carlota. Thank you. Haraman si Marlon Sikinia Caniete. Bro Marlon, morning. Check attendance siya kuno. Haraman si Danilo Saho. Good morning. Binabati ko si Mamang Bibing Villarusa from Dani, Merlin Joy, and Faith Villarusa Saho from Antipolo City, Rizal. Jane Oy Cesar, good morning. Monitoring from Singapore. Si Dan Islafor ng Jean Pabilio, thank you for listening. Haraman si Arlene Angcuna Marcilo, John Rolin Marfil, thank you Gid, kagay Darlene May Parinio. Madam Misay Amasyo, morning. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006. Going WD for best public affairs program for radio. Haraman si Rico Gantalaw. Na Rico, Nonoy Tahones, Dondi Austria. Nabasa ko nagali ni Kaina, no? Sa kay Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. Haraman si Elizabeth Malakagamala. Nang iban karon na lang tutugay, kaya rin nasa aton nga linya nga aton sininga bisita. Aksyon Hotline. Alas 8:43, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Now, kundi damo sa mga cases nga nagluntad diri sa Bacolod, and lately, may isa na naman kakaso sa awol nga pulis nga ginutang, no? And, of course, the PNP, nagatingwa nga masulbar ni tanan ng mga kaso. But the mayor, sa press conference ng patigayon, may mga statement ginbuyan ng alkalde nga dapat ti mapauntat na ni, no? Kag matagan sa nagkaigo nga solusyon or pagsulbar ini nga mga cases. Online sa hotline. Maki-update pang kita gilayon ano ng latest investigations ng BCPO regarding sa pagpatay kay PO1 Eric Alcosaba, ang police no, nga nag-absent without official leave. Joining us this morning is Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line. Sir, mayang aga. Aksyon Art, good morning. Good morning sa mugos nga katapos ang Aksyon Radio diri sa sudad sa Bacolod. On behalf sang aton nga City Director Police Colonel Attorney Henry Binyas, sa aton mga pinalaga nga listeners, kag sa kutob sa aton malabutan pag-broadcast sa sininga aga sa inyo tanan, good morning liwat. Salamat gid sa time, no. Number one, gusto ko anay antis ko kadtuan no ang expectation kag ang palayag sang alkalde angot sa mga insidente, mga krimen nga nagluntad diri sa Bacolod nga ang latest amo tong pagpatay no sa miyembro sang PNP nga awol. Sir, anong latest investigation man regarding sa sining pagpatay kay Alcosaba? Sa subong Aksyon Art, ang aton nga investigation sigapo nagapadayon considering ang aton una subong napangita ang captured nga CCTV sa area. Kahapon ginmanduan ni Major Renante Humukan ang iyatanan ng mga investigator kag iba niya nga mga intel personnel nga mag-secure sang kopya no sang CCTV no. After sini I will follow up no kay Major Humukan kung bala may nakuha sila nga mga CCTV footage. At least may mga basis kita kung maganda kita verification labi na gid sang salakyan or getaway vehicle no sa LTO kay hindi man ta maka-request. Makaubra sang letter request sa LTO kung wala kita basis, kung wala kita maipakita na captured sang CCTV as a proof no na nangin getaway vehicle ina. Sa subong ang aton subong nga anggulo natutukan still no ang may ara kaangtanan sa personal no, it could be personal grudges or ang may kaangtanan sa illegal nga droga sa subong dadua pa lang subong aton nakita diri no kang natutukan sang aton nga investigation action art. But in reality, dako ang posibilidad, sir, nga matumod naton ang
nangin responsible sining pag-commit siyang crime kag ano ni sila man kung halimbawa personal grudge amo gid tubik na damo sang tawo nga mag-execute sa sining krimen. Kamagin Aksyon Art. Siling ko sir sa sistema o pamagi bala siling pag-committer sang krimen siling ko nga daw ka well planned no nga daw ka dako gid sang magnitude nga nahimo nga krimen kiti may ara pa ya pag kuan mo pag finishing nga nagatumbalay na tong pulis sa dalan siling kuti daw ka well organized may chance pa ning ma-solve naton kag nano ang sitwasyon gid sa Bacolod sa mga serman. Aksyon Art, no, insakto ka dira ng mo ginhambal no nga may ara plano no ang pag execute o kung pagtiro siya sa former no nga police officer si Eric Alcosaba. But sa subong ako na si may ara kita ya kabudayan sa ginakandak nato investigation amo nang matuod dira kay una-una bes sa mga nahambal ko na sa akong mga na-interview nagligad no akon nga ginhambal nga kung may ara report isyo na ini may kaangtanan sa illegal nga droga kabudlay magkuha sa mga information. Labi na gid sa aton mga pumuluyo maski sa may ara panabalan. Very alof may ara katahap amo nang number 1 dira nga nakita nato no nga nangin kabudlayan na hindi nato madali-dali sulbar ining mga shooting incident. Ang ikaduwa pa dira no may ara man kita tuod mga CCTV diri sa area sa sudad sa Bacolod, mostly wala man naga-functions. No? Kung naga-functions man, hindi man siya recorded. So, amo man ang ikaduwa na nato dira na kabudayan. So, pinggani na gapidar man kita sa aton mga pumuluyo, no? Labi na kita sa may mga business establishment, no? May mga negosyo diri sa Bacolod, mga for own safety, nga bulig man, no? Buligan tang aton nga kapulisan, buligan tang BCPO, no? Isa sina sa paagi at crime prevention at the same time crime solution kung may ara kita CCTV no maako ninako naton nga may ara kabudlayan kag hindi naton madali but we are doing our best no yes sir mahimo sa tutuod lang gani ang aton nga pag-create sang task force hindi man naton abi basta-basta gina-request sa region at least kung may task force kita at least interagency madamo sang ahensya ang nagatutok pero sa subong may mga procedure kita nga ginasunod. Hindi man sa makarequest dito sa region na insidida may ara kita dayon task force. Okay. So una ina mag-agi-anay na sa stations level no. Then effort, group effort sang station. Kung ina Aksyon Art, ani nasaysay ko lang no sa aton nga mga pinarangga nga mga listeners at least kabalo sila sa proseso no. So kung hindi nga magresulta na sa station level wala mahambal nato dira nga significant development, that's the time ang hepe o si Major Humukan makarecommend nga ini nga kaso ipadangat diri naman sa level sang IDNU sa BCPO. Okay. Well, kung ina pagit hindi pagit makaya, that's the time na mag-request sa Police Regional Office 6 to create task group or task force. So amo na ang time Aksyon Art na may ara na kita interagency no we will contact other government agency na magabulig sa aton sa pagsulbar sa sinaya nga kaso Aksyon Art. So very optimistic kamo nga initanan nga mga cases o ang mga nagluluntad nga magkaso diri sa Bacolod hopeful ang PNP nga ma-solve naton initanan with the cooperation sa mga witnesses kasang public kernel. Yes, Aksyon Art no. Sa amon nga part, even though nakabudayan kita, but we are not negative. We are always positive sang atong ginaobra. Maski sa una dira, sa first stage pa lang, may mga kabudayan, sa una natin nga ginatikang, may ara kita dira mga kakulangan, we are doing that. We accept that as mga challenges man sa aton nga ginaobra. Hindi man namon ini maobra kung hindi man pagbululigan no, sa aton nga mga pumuluyo, sa may mga nabalaan, sa mga testigo. Tandaan ta ang PNP sa subong, medyo kung sa tawag nato nga teknolohiya, medyo malayo pamagid ang paghampal kita na scientific method of investigation. Una-una dira, CCTV gani, wala ang aton diri nga mga business establishment, wala gani CCTV gani ma-implementar ang aton diri nga CCTV ordinance at the same time, no? Maski sa amon diri sa BCPO, no?
hoping na makita man tani ini sang higher ups nga isa sa gina ay man nato no isa sa hingin plano as modernization program sa PNP nga tani may ara man kami yang CCTV no nga hindi lang kita fully mang independent ang LGU nga at least mamantani isang PNP and crime prevention and crime monitoring ilan namin sa amon nga mga area of responsibility action act. Gani no. That is good. Don't pro ang problema siya nagaling kay hindi pa na masarangan no. Kapin pa kun high definition camera kernel ang usaron nyo por tinikbudlay kagamahal guro. Action art amon na ginahambal ko no nga pareha sa amon we are always positive. Although nga may kabudlayan no. Malaway man na sa amon nga bahin mas lagi na amon mga personnel labi na sa mga lowest ranking namon nga mga personnel kung kami mismo diriya sa BCPO kami mga staff ma-demoralize na nagkatabo subong SMT. We don't want that thing to happen. We are always positive no sa aton nga pag-apila sa mga pumuyo sa aton nga pagpangamuyo ini tanan makaya ini sa totoo lang nothing is impossible ya para ya sa amon aksyon at kung tanan na bululigan. Kabalugig ko nga this is still a long way to go no ang mga improvement amo na sa mga medyo malawigon no ang solusyon nga nakita naton nga makabulig sa PNP. But for now, because of this existence ng grupo nga daw, ang culture of impunity daw ay naging kadlok plus sa authorities. Nga daw, bisan abo ni in broad daylight, mapatay lang sila niya, damo patawo in public places. Sir, ano ang mga pwede nato nimo on subong man nga at least ini bala maktuhan naton gilayon nga hindi na sila magsigi-sigi nga daw nanamian lang sila Sir Pico, sir? Yes. Action art no sa aton siguro nga pwede mahimo diri sa BCPO labi na diri sa Makati nato ng mga strategic areas i-adjust nato no kay ang aton nagligan nga mga beat patrollers actually gin-recall sa region no na inataning idar ang area sa may lupis is may ara kita mga beat patrollers dira kung inyo madumduman sa mga nagligan nga bulal may ara kita mga PNP personnel. So sa subong we will adjust ang aton nga mga personnel mga dito dira nga mga area no para may magasilbida nga police visibility kay actually kon ang handom naton tanan dira nga hindi na matabo ini nga krimen much more no mas lalo na kami sa kapulisan hindi ginamon niya gusto no kagusto ginamon niya masulbar ini nga mga nagakatabo nga mga krimen nga pagteroya diri sa sudad sa Bacolod Action Art. Yes sir. So anyway, kabay pa nung initanan ma-resolve naton kag after sang challenge man sa aton mayor no kag panawagan nga dapat ma-resolbar ini kag mahatagan sa nagkaigong action na utod ang linya ni Lieutenant Colonel Ariel Pico. Aksyon Hotline! Pero ti kabalo ka mga sitwasyon mga problema katulad sini basta may crime ti solusyon ang gina-expect sang kalabanan no kag ini dapat may aras and dedication coming from the police, cooperation sa public. Sir, sorry, ginautod din yata. Yes, action na ito. So finally, anong mensahe mo sa taga-Bacolod? Iban, may nagasiling nga ti, don't worry, nakita karon do ka worrisome, nagkalanabo. Di, pinatsanay, wala kag tuo, nga di masolve. Sir, anong mensahe mo sa public? Una-una best action art no ang ining nagakatabo tandaan naton permi nga hindi ini makaya kon ihatag talang tanan nga pagbasol sa aton nga kapulisan ilabi na gid sa BCPO. Tandaan ta ang pulis hindi laman kami nga naka men in uniform no tanan kita makabulig. Tanan kita may contribution na masulbar ini ang krimen. Kag ini chimpo ya action art na magbinasulay kita no magtinudloanay kita kung sino ang dapat magsulbar sang krimen. Kung may sarang kita mabulig, help us, no? Buligan nyo kami. Kung may ara ka mo capture dira sa area nga wala ang CCTV, may ara ka mo nga mga information, we are willing to accept and we will do it secretly, confidentially, no? Kay kabalo man kami sing tawag naton nga ang inyong mga katahap, inyong mga pagpangalagag no on the part na binanggit sa aton nga mga pumuluyo sa mga sibilyan. Apilar kita, help us, no? Help our PNP. Sulit-sulitan po na sa pag-apilar, no? Ang ining crime prevention, ang crime solution, aton initranan trabaho, no? It's everybody's responsibility. Hindi ka lang permitali nga pag-ibasol ya sa aton nga PNP, no? Sa BCPO, no? Again,
kung kita tanan nagabululigay, no? Okay. Kung naga-sharing kita sa information, I think hindi tanan, hindi naton matagaan gini sang nagakaigo nga solusyon kung ginabuligan naton ang aton ng mga kapulisan, labi na gid diriya sa Bacolod City Police Office. Salamat gid. Salamat kag siling kung nga daw ka-demoralize ang PNP mismo. Makon mo rin nga si Sir Espinido may mga communication to sa Manila ginambal nga daw failure kung ang intel reports ng PNP. Pero anyway, thank you gid sir sa time ginatag karon nga ga. Yes, madamo man yung salamat Aksyon, at least nakahatag kita sa update no sa mga aton ginaobra sa ongoing investigation no, sa aton shooting incident. With that, mabuhay pong Aksyon Radio, mabuhay po ang BCPO, mabuhay po tayong lahat. Good morning, good morning. God bless, God bless. Aksyon Hotline. Ang Public Information Officers, ang BCPO, Lieutenant Colonel Ariel Pico. Online sa hotline. Online sa hotline. Ario, may isaman ka insidente dira sa Banwas ng Inigaran and we are very grateful nga rin sa aton nga linya ang hepe sa Inigaran PNP. Ano ganing ranggo ni Sir James Police Inspector, no? Police Inspector Latayon, no? Major. Leo ko na yun, si Colonel Binyas, panawag sa piyak nga linya. Leo ko na Aksyon Rosa. Ari sa aton nga linya is Police Major Latayon. Sir, good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Morning. Pasensya gid kay ang sa linya to kapanawag kay na si Colonel Binyas na lang alang ko dayon. Anyway, sir, ano na tabo ni man? Tagalog ka, sir, no? Oo, sir. Pasensya po. Major Latayon, sir, maki-update lang po kami sana doon sa nangyaring stabbing incident po sa area ninyo. Ano po ang investigation? Paano po nangyari ito? Na ang initial information namin, dalawa po ang namatay dito. Opo. Bali, kagabi po, mga around 10:30 ng umaga. Ng gabi pala. Ng gabi, sa Sitio Galera, Barangay Nanunga dito sa Inigaran. Opo. May dalawang pamilya dito, magkapit bahay. Mga around 50 meters man lang yung distance ng bahay. Opo. So, yung dalawang pamilya, may kanya-kanyang inuman session. So, ang nangyari sa bahay ng mga tanagan, ongoing pa yung pag-iinom nila dyan. Samantalang sa kabila naman yung pamilya Flores, allegedly tapos na yung inuman nila. Okay. So, yung isang biktima natin, si Van Flores, bigla daw nagpunta sa pamilya ng mga tanagan. Then may hindi pinagkaintindihan na naghantong sa confrontation hanggang sa nasaksak. Nasaksak si Van Flores. Van Flores. Yan din yung cause ng pagkamatay niya. Then maya-maya, kasi malapit man lang, mga 50 meters, may sumigaw. So narinig ng kapatid na si Barry Flores, nagpunta siya sa area. So nakita niya yung kapatid niya, nakahiga na daw. Tamang-tama, may dala din siyang yung kutsilyo. Opo. So, since na mga 4 na tao yon, nagkaroon na mga 4 na tao yung pamilya Tanagan, nagkaroon na naman ng confrontation na nasaksak naman ni Barry Flores si Alan Yurag. Alan Yurag. Opo. Itong si Alan Yurag po ay related dito sa mga Tanagan family. Balikan po, mga Tanagan, si Alan Yurag po, yung asawa niya is belong to pamilya ng mga Tanagan. So ito pong nangyari pala between sa pamilya Flores at Tanagan na hindi po nagkaintindihan. Opo. So bali yung unang victim po si Van Flores ba 'yon? Van Flores. Van Flores. So nauna po siya na disgrasya po si Wilfredo itong tinuturong suspect. Opo.
So itong si Wilfredo na naman ay na-suspect sa unang nangyaring stabbing incident. Naging biktima po nung huli o ito si si Alan Yurag naman po ang naging biktima? Si Alan Yurag lang ang okay. biktima. So si Wilfredo po, ano nangyari sa kanya at sa kay Barry Flores na mga suspect po ito, nahuli po ba itong dalawa? Bali ang nahuli lang po natin is si Mark Joseph. Mark Joseph? Mark Joseph Tanagan. Tanagan. Ano naman ho ang naging papel nito? Ito yung kasama. Ito yung kasama sa insidente. Ito yung isa sa mga tinuturong suspect na isa sa mga sumaksak kay Van Flores. So bali, dalawa sila ni Wilfredo? Opo. Okay. So itong si Barry Flores after committing po ng crime na pagsaksak kay Alan Yurag, hindi din po nag-surrender sa ating authorities, sir? Bali andun lang naman sila sa area, kaya kinuha na natin sila. Bali nasa custody natin ngayon is si Mark Joseph Tanagan and si Barry Flores. How about Wilfredo? Hindi po sa inyo Si Wilfredo, yan yung one at large po ngayon. Okay. So, wala namang matagal ng hindi pagkaintindihan o conflict po dito sa magkabilang panig o dito po sa magkabilang pamilya po? Sa initial na investigation natin, wala man daw silang alitan o alitan, mga malalim na away. Opo. Kasi nung kinakausap namin yung pamilya kagabi, man daw sila, kasi parehas lang sila ng negosyo, connected yung mga negosyo nila, mga talaba. In good term naman daw yung pamilya. Okay. So siguro naman dahil lang naman nakainom at baka hindi nagkaintindihan, parang ganun po. Yun siguro po yung one. Yung isang nakikita natin. Opo. Na posibilidad kung bakit nangyari yung insidente yun. Sir, bakit namatay itong dalawa? Ang dami ba na sugat yung tinamo ng mga victim natin? Halimbawa dito kay Flores na to, Van Flores at saka Alan Yurag? Sa initial lang na nakita naming sugat, puro kasi yung isa, si Alan, medyo malalim kasi musaksak sa ribs. Sa ribs. Then si Van Flores naman, medyo malalim din yung sugat niya sa tiyan Then may taga pa siya sa muka. Sige po. So, doon sa mga family, ano pong ginawa natin na intervention? Baka naman nasa hospital pa yung ibang mga suspect o yung pamilya pala at large, baka naman magkalapit lang naman yung bahay nila, magkatinginan na naman, magkatitigan at tapos may mangyayari na naman. Actually kagabi po, nagpupunta man sila sa station, nagkapapangabot naman sila, okay man sila, nag-uusap man sila, nagtatanungan sila kung ano talagang nangyari. Okay. Wala mang hindi man sila nagsisigawan o ano man dyan. Pero okay man, parang normal, nagtatanong sila kung bakit nangyari yung insidente yun. Sige po. On that note, Police Major Latayon, maraming salamat po for the time. God bless po. Okay, sige po. Thank you very much po. Thank you. Aksyon Hotline. Grabe maneho. Ano naman, hindi lang pag-insindihan yung ginhalinan. Pareho sila managbaligya talaba. Sus. Where daw, why guro mag-insindihan ay, basi bunga sang basta nakainom ka galain, giman kisabisan pala matinan mo. Aksyon Hotline! Si Digong Mercurio, good morning. Alin kay Papa mo ang pagpanamyaw, Junjun Flora Mercurio. Paring Junjun, good morning. Araman si Herna Pamplona Las Piñas, paring Fred Kilip, GV Ilontayaw, Engineer Noel Olea. Araman si Engineer Arthur Normandy, Toto Eduardo Espiliugo Jr., Ron Bautista, ang Bautista family sa barangay
DSB Pontevedra. Aksyon Hotline. Monitor man siling ni Ron, good morning. Jose Hierson Lapinig Junio. Si Madam Mary Ann Villases, regards lang dira sa kay Sir Villases. Aksyon Hotline. Rough Rider, Araban ka Monitor Joffrey Piliado, Arlene Ancuna Marcilo, John Rolin Marfil, ano ba sa kung nigali kainan? No? Chay Linda Itaba, good morning, siling ni Manang Jean Pabilio. Aksyon Hotline. Araban si Darlene May Parino, Lito Hirolini Espinosa, Toto Jopit Itabag, Attorney Councilor Ana Marie Palermo, Jinky Dagia Montalbano Merais, Araman Ijilin Mayit Garilao. Oy, hindi Mayit, kumusta ka na da? Ara kagyapon na sa Sipalay o hinubaan. Aksyon Hotline. Randy Laustica, Gina Malibong, Dexter Bios, paring Dexter, morning sa Kanduni. Mga Bios family, good morning sa inyo. Aksyon Anilin Jimena, Teresa Castri, Grace Cubol, Martin Gonzales, Genevieve Fardo Toliti Dorilio. Good morning po kuya, monitor from Kaihagan. Salamat. Harapan si Emil Villanueva, dira sa may Patricia Homes, monitor, Villaluna family. No? Good morning sa mga sa mag-asawa dira. Good morning gid, pero may kami nag-sinugotanay na. Salamat gid Villaluna family sa Patricia Home Subdivision kagay paring Charlie Akot da mo ni mga listeners nato. Aksyon Hotline. Jordan Familiaran, Glenn Talafiero, Rex Ramos Jr., Ruben Lugarta sa US, haraman si Red Mankind, delivery van ko si Freddy Gabriel, kag Jonel Gialon going back to Bacolod, monitor man, Sir Roger Montalvo, Maninoy Morning, Edgar Cobol, Gerly Basister, Kinalon Sagay, haraman si Juan Soniel Malayang, Kapitan sang Barangay Kabog, Boy Jolingo, Larry Claver, Guillema, kag Angel Rosia May Santillana. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man
sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakalon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakalon Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon,
radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipanaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbuti
laksang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado. Why nagiging tiyempo dari sa ato ng pagpangalagad kay paring Dennis ni Palis. Kumusta ka na? Kay Bibing Isla 4, no? Kumusta pa Inday Bibing? No, salamat gid sa pag no. So kay paring Albert Sanz, liog lang kuno na John Reedy Asis kag Teodoro Fabruada, ga monitor man sila. Thank you gid sa mga nag-monitor ng iban, di kong malabutan, pasensya gid. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, a perfect combination para sa healthier life. Layo ka sa naman nga balitian namin imo sini pagbugtaw kay ti makasolbar sa insomnia bla nga gina problema naton. Kompleto pa sa vitamins and minerals from A to zinc. Muna kilang lanon gid sa ngaton lawas. Tanda na palihog Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. A perfect combination para sa inyo sini ikayong lawas. Damo fight of chemicals nga magkabuligid para magpabakod sa immune system kag resistensya sa lawas. Aksyon Hotline! Why na tiyempo ang iba ng maminsay karon na lang piliog sa udto. With Aksyon Elmar Madera sa technical side, backup si Aksyon Elry Dotilios, kag araman si Aksyon Dorel Cabato. Ano man Aksyon Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting